Ginhatagan gid lamang sang tatlo ka pwesto sa syudad sang Iloilo ang mga vendors sang palupok para sa sining holiday season. Sa interview sang Bombo Radyo kay Senior Fire Officer 1 Denmark Macoco, Acting Chief Investigation and Intelligence Unit sang Iloilo City Fire Station, iyagin pahayag nga ang tatlo ka mga lugar nga ilagin designate ang solusyon. Agud nga malikawan ang mga disgrasya nga sarang matuga sa mga produkto nga palupok. Ang mga lugar nga ilagin tugtan among masunod: Circumferential Road 1 sa bahin sang Arevalo, Circumferential Road sa Jaro, kag sa bahin naman sang Muelle Loney Street, Iloilo City proper. Ini ang kasunod sang Executive Order number 148 ni Iloilo City Mayor Raisa nga naga-mando sa pagsiguro sa mga lugar nga mahimo baligyan sa mga palupok agud mahilway ang selebrasyon sang Pasko kag bag-ong tuig sa anuman nga katalagman. Sa aton nga executive order nga may tatlo lang kay area diri sa Iloilo City ang with allowed magbaligya. Amo ni ang sa may Circumferential Road 1. Tapos Circumferential Road 1 buwang takas na sayo, no? Buwang takas na dira sa area. Kagang isa sa may Muelle Loney Street. Kung pwede lang gid ako subong biya man may mayara na gid mga palupok, pero ano lang gid i-avoid ta lang magpinalupok sa mga lugar wherein may mga highly combustible nga mga bagay like sa mga hilamunan, sa mga aboy sa mga basurahan or iskan sa mga ingod sang balay nga basi magulpe lang mag-i-grab once sinabuyan mo sang palupok, or kung juri or any ano man malapit sa mga gasolinahan or malapit sa mga salakyan na pwede masunog, i-avoid ta gina kahit kung may kung di man di malikawan automatic pasyaan tubig, kung di masarangan matawag gid sa pinakamalapit nga estasyon sang Bureau of Fire.